Ginkompirmasing spokesperson sa Iglesia Ni Cristo nga si Edwil Zabala nga gintapos na nila kapon nga adlaw ang ila hublag protesta nga ginpatigayon sa Quirino Grandstand. Suno pa sa tagpamabasang Iglesia Ni Cristo nga nakapoy na ang mga nagpartisipar nga pareginon pa ila kuntani tatlo ka adlaw nga Rally for Transparency, Accountability, Justice and Peace. Nibalawan nga nagsugod ang ila protesta sa Nobyembre 16 kag magaparayon kuntani subong nga Martes. Ang ining hublag protesta ang tambungan sa ginabulubanta sa 600,000 ka mga tawo nga nagupod sa pagpanawagan sa transparency kag accountability kontra korupsyon nga nagakatabo subong sa gobyerno. Sa amuman nga kahiwatan, hinbuyagyag ni Senadora Amy Marcos nga nagagamit sa illegal nga droga ang iutod nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag si First Lady Liza Araneta Marcos. 25 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita subong sa balita internasyonal.